balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado. Yari kita sa ika-22 ng petsa sa bulan sang Enero tuig 2022 mga kaaksyon. No? Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa sining udto? Gahimos na sang palanyagahuntang iban sining nakachibog na sining mga inoras. No? And sige, tutok lang sa atong sining balitaan. Kaming bahala sa pagdala sa mga balita. Samtang ragatsibog kamo sa sining udto. Ang iban sining gahimos pa man. No? Ti lang taon ta karon mga kaaksyon kung ang iban sining mga kaaksyon ta ang yara na naka-monitor na sa aton sining pagpangalagad sa mga kaaksyon ta diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga kapurukan kag kabarangayan. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kalakip man mga kaaksyon diri sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon kag sa oriental side. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan kag kalakip man sa probinsya sang Guimaras. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man nga ginakamusta tang mga kaaksyon ta dira sa syudad sang Iloilo, sa probinsya sang Iloilo, sa Capiz, Aklan. Subo-subo man tong natabo sa Aklan, no? Bumalis ka ng isa ka van, mga kaaksyon sa part na to sang banwa sang Ibahay, Aklan, no? Taga Negros to ang sakay, mga kaaksyon, no? But kung dinto sila tani, dinto sila magkadto, ining taga Negros nga sakay sa isa ka van nga bumaliskad nga ginkamatay sang isa ka persona kag 8 ang nasamaran sa initial nga report mga kaaksyon sang kapulisan didto sa Ibahay, Aklan mga kaaksyon. Ha? Kamusta nga to sining nga mga kaaksyon sa probinsya sang Antique, sa Capiz, kag kalakip man sa iban pa naton nga mga kaaksyon. Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan. Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga.
mga balita sa sining adlaw diri sa atong sining pangalagad mga kaaksyon sa bahin sang mayo maning balita ho kay nadugangan ang patrol cars sang Bacolod City Police Office. May 7 na ka bago nga gin-turn over kag may 7 pa ka palaaboton. Mayong balita ni. Kaga sa aton siring balita sa Kapitolyo, igabalita ni Akson na Brian Morden, Vice Governor Jeffrey Ferrer may apelasyon sa mga kandidato sa probinsya nga magtutok sa plataporma, hindi kay personalay nga kampanyabla. Dapat lang no kag nagahilapit ng eleksyon or kampanya sa mga kandidato. Kaga Vice Gobernador sang probinsya, ini nagalaom sa maimbestigahan blang tulid sini sang mga otoridad ang aligasyon sang alkalde nga political killing kag threat sa bahin sang Banwa sang Hinubaan. Sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Akson R. Tayhupon, dugang pasilidad ginbuksan sang syudad paagi sa rekomendasyon sang QCAT para sa mga nagabusong preparasyon sang siyam ka dugang bulutuan talakayon sa palabuton nga Martes. Sa syudad naman sang Kabangkalan, igabalita ni Akson Alvin Graba sa nukpo naton nga balita. Kabangkalan City Police Office nagpatigayon sang Peace Covenant signing sa mga kandidato. Sa patrol nga balita, igabalita ni Akson Alvin Graba, Barangay Drug Clearing Program kag High Impact Operations nagapanguna nga plano sang bagong PDEA Negros Occidental Provincial Officer. Kalakip man ang ining mga miyembro sang NPA sadto anay nga nagsungka kuno sa mga katapos ang militaro aton hibaloon ni karon dugay-dugay mga kakson. Sa balita naman sa siyudad sang Cadiz, igabalita ni Akson Roger Gotib, 18 anyos nga lalaki patay. Backrider pilason matapos maglapaw sa dalan ng ginamanihong nga motorsiklo. Sa area naman sang unang distrito sa Banwa sang Tubuso, 4 ka mga persona nagkaladakpan sa nagkalain nga bypass operation sa siyudad sa San Carlos kag Banwa sang Tubuso. Kalakip man sa 3rd District mga kakson sa ikatatlong distrito ho, 3 ka mga persona nadakpan sang Talisay City Police Office pinagi sa bypass operations. Sa balitan nasyonal naman mga kakson, kaso sang COVID-19 sa National Capital Region o NCR nagmatamat na tahaw kuno. Kag-4 ka mga probinsya ginpaydalom sa alert level 4. Kag kandidatura ni Sara Duterte suportado sang PDP laban. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, huli. Mga detalye sa aton sirigin pang headlines mabatian sa dilig lamang madugay. Sige, like lang kag i-share ang aton siring Facebook page kay tirahon tana karon dugay-dugay ang inyo siring mga mensahe, no? I-like lang kag i-share ang aton siring Facebook page mga kakson para ma-check naton ang nag-likes kag nag-share sa aton siring Facebook page sang Akson Radyo Bacolod mga kakson. Sige, daligid lang kay matagtanay resulta mga kakson. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Katuan tanay ng unang draw sang Small Town Lottery o kunis TL sa sining adlaw mga kaaksyon Sabado, January 22, 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 22 kag 20. Liwat 20, 22 or 22 and 20. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-board kag Why isang nag-like sa ako sining Facebook page? Why isang nag-likes? Why isang nag-like? Why? Di why man di sa akon di? Why isang nag-like din, di tayo pagbasahon tanan. Bala na sila. Kung wala sang nag-likes. Ang nag-likes lang kang nag-share ang akon driyo. Dali lang ha, kay gina-check ta diyan ay. Kung wala sang nag-likes, why na ding nag-likes kag nagkuan sa akon ding kuan aw? Ano ni man? Ay, oo, gid pangabuhi sang Pilipinas. Why sang nag-likes to? Why sang nag-likes? Why? Hindi ko di makita, yaw. Hindi ko ni makakita man sang nag-likes bala sa akon di yaw. Ha? Ang like siya? Hindi Hindi. Mayroon din nag-likes. Say ma? Hindi nga iniyaway niyaw. Hindi ko ni makita diyaw. Diri sa babaw diya. Mayroon din bro. Ara na. Ara na. Oh, sige na. Okay na. Ayos. Kay Rochelle Folincio Susana, may lang pagpamate. And Rowena Castillo de la Cruz, Vanessa Mayo, salamat gida. Novi Magapan. And lakip na sa kay Kristen Minyes Villalobos, Sherry Pasigado, Madam Georgia Gargasiran, Toto Tan, Antonio Talaban, Oriol, may lang pagpamati. No? Bogsasa, Rene Pastidillo, Pastidillo guro niya ay. No? Jessica Conlo, Belinda Alcantara, Marceli Di Leresa, sa kay Irene Agriam Calara, Jocelyn Libon Dispoho, Dennis Richard Tiboroma, Homa Lumina, Janice Española Cornelio, Rowena Castillo de la Cruz, Roger Rondobio, Wobi W. Villanueva, Fernando Bumbong Narciso, may lang pagpamatik sa 15 pa kay Bana. Kay Action Boy Duran, happy birthday. Karon nga adlaw mga kaaksyon. Mary Grace Mungkal Cabalfin, thank you gid. And Irene Agriam Calara, Fernie Española, Roy Quirecuelo, no? MG Nakayama, Cherry Pasigado, ara naman, no? Daligid lang ha, kailan taon to diyan na isa idalo mo.
Raymond Dutiles, Arnelpo Desamparado, may lang nga pag-monitor, no? Happy birthday lang sa akon magulang kay Dante Menyes kag kay Action Boy. Okay. Happy birthday Dante Menyes, no? Irene Agriam Calara. So, sirs, pagkadamo ko heart and light. Gani Irene man Way paguro ka sulod. Rowena Castillo, dala sa Proc Masagana, Barangay 6. Ayos. Damo sila like. Tututan, no? Sige. Rene Pastidillo kag familia Pastidillo sang La Castellana. Kag sa tanan ko nga paryente maayo lang nga pagpanyaga, nagatamiyaw si Rene Boy Pastidillo sa Lapu-Lapu City, Cebu. Ayos. Okay. Jessica Conlo, listening from Talisay. Thank you, Gid. Raymond Jotiles, Crossing Ilog. J.R. Mainit, Trihon. Wobi Villanueva, ari lang ka pamati sa Region 4 A. Mayong udto lang. Sige, salamat Gid Wobi Villanueva. Folincio Susana, Rochelle Folincio Susana, no? Madam Virginia San Antonio Olpenda, greet ko kay Bishop Vicente Navarra kag Father Jovic Limoncito gahiwat sang ila sining birthday, no? Sa ila nga duwa happy birthday. Antonio Talaban Oriol from Bacoor, Cavite. Belinda Alcantara from La Carlota. Nining Ibanez, salamat gid. Daisy Marie Gardose. Ano siyang kay Daisy? Nagatag man sa number man. Daisy Marie Gardose. And pinangita siya bata ko. Maluoy man. Okay. Ganin kay textmate ka na nila karon. Mary Grace Mungkal Kabalfin, salamat gid, na. Ayos, sige, dali gilang mga kaaksyon na standbayan ay manumbalik kita sa diri gilang mga madugay. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:51 ng aton oras sining mga tinion, no? May lang pag-monitor sa mga listeners sa bago lang nakasangat sa aton sining monitoring set kag sa aton sining Facebook page mga kaaksyon. Sige, live extension coffee mix anay kita, no?
tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang kay Kantuan Tanay, siningontang balita gikan sa patrol, no? Kay Aksyon Alvin Graba, ining tatlo ka mga miyembro sang New People's Army nga tigin baton man sang Philippine Army kagin pa sidunggan, no? Kag Barangay Drug Clearing Program, kag High Impact Operations, nagapangunang plano sang bagong Piriya Negros Occidental Provincial Officer, mga kaaksyon. Yaring countdown sang report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, prioridad karon sang Philippine Drug Enforcement Agency diri sa syudad o sa probinsya sang Negros Occidental, especially sang bag-o nga provincial officer nga si IA3 Jiksinski. Aksyon Rex. Kabudlay. Ano nang malipot ka ng hayo man? Pamangkot ko man sa Action Rex kung anong hayo na lang para Oo. hindi mabudlay. Gani? O sila niya sa akon, ari na lang Action Alvin para mas madali. Jigs na lang, no? Jigs na lang. O, kunti ang spelling sa iyang pangalan, Jykivzcky. Jiksinski ang pag-pronounce galing kay para hindi mabudlay, Jiks na lang, no? JYKS. Jiks. Iskrupulo, no? Salamat, no? Ginapahayag kaga prioridad ni IA3 Jiks Iskrupulo ang pag-uta nga Negros Occidental Provincial Head sang PIDEA nga ipadayon ining mga bagay nga nasuguran ni Anay PIDEA Head nga si Nicolas Gomez, especially ang pagpakig-away sa illegal nga droga. Now, ang prioridad karon diri ni Iskrupulo Action Rex ang mapadayon ining barangay drug clearing program nga handom sang bugos nga mga leaders sang PIDEA sa bugos nga Western Visayas nga madeklararman man ang mga drug-free barangay granting First time ni nga nabatian gurong interview mo ni siya eh. Exclusive sa Action Radio, Action Rex. Kita lang dyan doon, nakakuha gidya sang contact kay Iskrupulo Action Rex. Ang iya sining prioridad nga ipadayon kay granting ara kita sa 54% na sang mga barangay sa probinsya sang Negros Occidental nga deklarar as drug-free. So may ara pa Action Rex nga pila pa ka mga barangays nga plano sining ipadayon para mas madugangan pagid kag mas madeklarar nga madamo pa nga mga barangay diri sa Negros Occidental nga madeklarar nga drug free. That is why may mga appeal man siya sa piyak sining pandemya Action Rex kay sa iya to experience dito sa Aklan. Actually ang nagbulos man sa iya dito sa Aklan Action Rex bali nagbayluhanay lang mo. Si PIDEA, ako na si Nicolas Gomez ato sa Aklan, siya diri sa Negros Occidental, first timer niya nga diri sa aton. That is why ang apilar niya sa tao, especially sa mga drug o kon mga barangay officials, mga drug surrendering nga ipadayon ang ila sining barangay drug rehabilitation program kay mabulig siya kag handa gid siya nga magbulig nga madeklarar ang isa ka barangay nga drug free barangay. Pero alandaman man kay ikaduha diri sa nga prioridad Action Rex is high impact operation. Buting ganon pag-dakpon gid ining tanan nga mga nagabaligya sang illegal nga droga, especially ang ginatawag nila nga mga high value target diri sa probinsya sang Negros Occidental nga iya sining ginatuyo nga madakpan man Action Rex agud matap na ang sining niya kundi naman gani ni matap na kundi paagi sa bulig sa mga pumuluyo maamat-amat kag maghaganhagan ang baligyaan ay isang illegal nga droga Action Rex. Pero open siya Action Rex for any suggestion, and that is why suno sa iya makakita na ita Action Action na Albi, no, personal para mas maayo man kay makabisita man kita dara sa inyo. Sige ko mas maayo na.
kay ara pa sa Actionarex sa Iloilo sa karon. Kay Away pa sa katabok di? away pa kay gina-process pa kay wala pa sang formal turnover Actionarex dito sa Iloilo. The moment nga makakuha niya na kag may ara na formal turnover inaya diri na formal nga magapungko na siya Actionarex. Pero next week lauman nga ari na siya diri sa iya nga agud mas mapaatag niya pagit ang iya sini nga mga plans and priorities. Ari ang pahayag ni Jix Escrupulo. To continue pa rin po the implementation of the Barangay Drug Clearing Program. Strengthen po natin yung Barangay Drug Clearing Program. And of course, yung conduct po na of the operational side is to conduct high value target and high impact operations. So, dalawa pa rin po ang focus ng PIDEA, still the supply and the demand reduction. We would reach out more on the barangay level, especially na maano po sila. Kasi sila yung grassroots talaga, the senators in the barangay. So, we would continue yung barangay drug clearing program po natin. And of course, we're reaching out po, lalo na sa client po ng Barangay Drug Clearing Program, yung mga surrenderers natin. We could not deny the fact na may mga iba, of course, affected in the pandemic, yung iba hindi nakaka-attend ng kanilang mga sessions and programs. So, mag-reach out po tayo sa mga clients po ng Barangay Drug Clearing for them to continue of availing the program. Kasi nakita po natin yung magandang epekto po ng Barangay Drug Clearing Program. Thank you very much po. Not unless po meron po kayong idadagdag, ma'am. Sa akin po is I am new to this is my first time po na ma-assign with a bigger area. I am hoping for the cooperation po with the partner agencies. Tulong-tulungan po natin kasi ang laban po sa drugs is hindi po yan nakasalalay sa law enforcement lang. We may have a good na magandang batas natin, yung RA 9165, magandang programa po ng implementation arm ng RA 9165 which is the PIDEA, and yung DBB body po natin, may mga magandang rules, regulations na nilalabas. But then, without the individual's commitment po of fighting illegal drugs, hindi po magiging successful ang mga agencies na to. Actionarex exclusive San interview. pro siya nang nagapungko nga PIDEA Negros ding. Yes sir, siya nasubong ang Pero sa turnover, way pa. pa Actionarex. So, lauman ta base by Monday, ara na siya sa opisina. Sa PIDEA Actionarex kay base amo na laman ang iya sininga ginahulat Di after sang nang opisina sang PIDEA diaw. Iloilo City, ang bago nila nga office Actionarex. Kay Ang- bago naman sila nga head office mo. Gani. Oo, ara siya, pero lauman ta by Monday suno sa iya nga magkapabalugid siya nga ara na siya Actionarex. Ay, by the way, Actionarex True Text, thank you, Gate. Kay on medyo masako pagali sa meeting subong, si Brigadier General Inocencio Pasaporte Actionarex, ginapahayag sininga gin-confirm siniyo, so bali tatlo in a week ka mga membros ang New People's Army ang nag-surrender Actionarex, no? Sa mga katapo, actually duha sa 79th IB. Sinutong sa 79th IB, kag nanong posisyon nila to? Oo, sa 79th IB Actionarex, isa ka political... 79th IB na, based na sa Northern Negros, no? Sa Yes, sir. Sagay? Correct, Actionarex. 79th IB area sa Northern Negros, butong pakadto naman sa may Gihulngan. Gihulngan. Oo, portion sa Gihulngan. Under na siya sa 79th. Mga portion. Si Ka Bruno Actionarex, isa ka political instructor. Anong totoo din nga ni Ka Bruno ni? Amo ni ang kuwaong panaton Actionarex kay General Pasaporte, kag ining si alias Mary. Ini sila ang nag-surrender sa Idalom Actionarex. Si Mary? Si Mary. Oo, si okay. Inday Mary, no? Ayaw man gani ka nag-surrender si Inday Mary, base sa dason si Joseph ang masunod, no? Samtang sa kuha naman Ano na Actionarex. yung mga rangkon ni nila man? Si kuha Actionarex, ining si alias Bruno? Bruno, siya ang political instructor. Si Mary, isa ka educational staff
sa Northern Negros. Ado, Action Rex. teacher siya. Daw teacher, pero ang iyang gani operation man, Negros, Cebu, Bohol, and Siquijor. Amo ni ang iya sininga area of operation. Pero isa diri sa nag-surrender man, kahapon nga adlaw Action Rex, ining si Samson Tilio, Action Rex, no? Isa ka squad leader. Samson Ones Tilio. Alias Dener. Squad leader ni siya sa 2nd Central Negros Front. Nag-surrender ni siya sa mga katapo sa 94th Infantry Battalion. Ang iya sining operation, of course, mga hinterlands ang Binalbagan, Himamaylan, ang Kabangkalan, amo ni ang iya sining area of operations. That is why, total Action Rex, 3. Basi makakuha man kita sa dugang pagid nga mga information, the same sa mga pangalan ni sinini Tilo, ni Bruno kag ni Mary Action Rex, kay the moment nga matapos ang iya sining meeting, medyo sako pa siya Action Rex. Report gikan sa patrol ini si Action Alvin Graba. Mga ka-aksyon sa diin kaman nga bahin sang Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa pagkulot. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gidaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa patrol, no? Diri kita na life extension super fiber. May Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:05 na nga oras, kadtuantang balita ni Aksyon Art Tayhupon. Ini may kang tanan sa dugang pasilidad ginbuksan sang syudad paagi sa rekomendasyon sang QCAT para sa mga nagabusong. Preparasyon sang siyam ka dugang mga bulutuan talakayon sa palabuton nga Martes. Yaring countdown sang report ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Liwat Action Rex nga ginabuksan ang Lupisayna Elementary School, no, bilang pasilidad nga ginagamit karon sa syudad para sa mga pasyente, no, especially sa mga nagabusong agot gyapon ini sa COVID-19 na problema nga ginatubang kag padayon nga ginaaway diri sa syudad sa Bacolod. Ini kasunod nga ti ko madumduman Action Rex may napatay na ligad nga adlaw nga Bacolod noon nga nagabusong na babae kag ti damo o magluwas siya sa nagabusong da ining pagubata para noon nga yara man dira gina patiner temporaryo kag especially those nga hala o kon manugbata no nga gina kuhaan pa sang mga swab test. Sunod rin kay QCAT o Quarantine Center Action Team head nga si Councilor Rinicito Novero, kabahin ini ang ginbuksan nga Lupisan Elementary School, ika-4 na ini siya na facility subong na ginagamit sa syudad. No, malumduman na una nga ginbuksan ang AL Jaime nga bulutuan sa Mansilingan ng medalyas tanog dagang ETCS amo ni siya ang ika-4. Now, sunod rin pa sa kay Novero,
Bangod man sa nagapadayon nga pagtaas ang cases sa COVID-19 sa siyudad sa Bacolod, sa palabuton nga Martes, may ara siya sa invitation alas 10 ang aga, meeting ini upo diya sa mga principal sang siyam pagid ka mga eskwelahan nga kalina inspection naman sa City Engineer's Office kag na-plastar naman na action na experti ang luyag matabo diri ni Nogaro na ipasiguro gid nga at least kung ang kaso nga ini ang kinahanglan na gamiton okay na gid ang status. So dugang pa diri ni Nogaro nga ang siyudad sa Bacolod may na-identify kung marumduman 19 tanan o 19 ka mga eskwelahan nga pwede nila gamiton kag ila may ara naman sila sadto sa kasugtanan o pod sa Department of Education. Kaya isa ka purpose kung na ang meeting ini siya sa palabuton nga Lunes, kaya di may mga concern nga ang pila dito ka mga division o kung manumduman nga kung temporaryo siradaan liwat ka mga eskwelahan ang mga division na ginbutang, ginpamalos na, kag ang mga screen na ginbutang sa bintana, sila niya dapat amo na siya nga ito na preparahan. Ipakayo naman to, ipatakod naman to. Amo lang mataboy, kamo na gani nga ma-meeting siya. Ang kung sini, ang obrahan ay sini kay ambot ang anong eskwelahan to? Ang siyam ay pa action next niya ma-mentionar kaya mo pa ng meetingon niya pero siyam ang target nila na i-plastar. Bari mabala. Nagnubo naman ang kaso kuno sa NCR to? Kabay pa nga masulod kita tani, no? Uy. Kay kuning kaso giman masikon mag-meeting sila kag magnubo man ang cases, di ba sili na malang niya pagbuksan ng siyam, basi amo na lang ni apat action Rex. Pagkali hindi man siya mapuno dahil kay kumo subong damo to ang nagapositive, pero karaban na nabi asymptomatic, way blas ang ginabatyag, kag nagaka-qualify sa ginatawag na home quarantine. Amo na nga kung nga hindi ma-overwhelm kung way nagakabuta ang mga pasilidad na ginbuksan sa city na ginagamit sa karon. Yari ang parayag ni Councilor Rini Cito Lovero, ang chairman sa Committee on QCAT. Nagdugang kita isa ka quarantine facility ang Lupisaina. Dedicate natin na sa mga pregnant kag sa mga post-delivery cases bala. Okay. Tawag nila postpartum. Ang Lupisaina, ang medalya hindi man natin mga positive cases, kundi mga gaulat bala ang result in a quarantine. Ang UTCS, positive cases. Ang AL Jaime, mga positive. Okay. But then, nag-meeting kami. Then we will have another meeting sa Tuesday. Again, pangabay ko ang aton DepEd, mga principals ang tanan nga eskwelahan nga gamiton as quarantine and isolation facilities. Ma-meet sa amon quarantine team this coming Tuesday at 10 o'clock in the morning dira sa Heritage. I-discuss namon ang mga dapat himuon to protect the school and the facilities kag ang mga ginapangbutang namon kag ang mga procedure nga himuon na kun ano. So siyam na kaskwelahan kin-request naman na siyam ng anay. Amo na naging panggamit nato nagligad. Okay. Karga mo man yang pang-repair nato ng mga nagkalaguba ang facilities nila, including CR, doorknobs, mga ginpamutang natin sa screen, ang electric fans, nga suga, ang ginputangan natin dividers, ginpang gamit na ni natin, ginpang review natin, kami mga nagkaladula ng iban nagkalaguba. Ang nagagamit nga iban, hindi man kibalo mag-amlik ang ginagamit. Paghalin, guba, gina-review, kag gina-repair. Actually, we had 19 schools nga identified as of last year, pero subong apat pa lang actual nga ginagamit. Sa Tuesday, siyam kaeskulahan ang mga principals ang aton pang meeting. Ang mga sunay sa palayag ni Councilor Novero, Tuesday na pagayaton, so hopefully magnubo ng cases diri sa Bacolod. Si tigin singit ko ganay siya, kay kumong ang face-to-face instructions, so sa depende kundi ka kuan matugin pa untata. Ang sininya ti wala tuntay nga magbalik ka sa magnubo na naman ang cases, ang testabonistoyahan sa taga-depend ang bago karon ila supervisor diri para na
matungod ang pila ka mga eskwelahan sa ulihi nga pwede mag-qualify aside from Alameda National High School nga buksan o kung posible magbalik ang operation in kaso magdubo ang kaso sa face-to-face instruction sa Department of Education. Balitag ikan sa Bacolod City, walak sa Martay Hupon, magka-aksyon din kaman sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Art Tayhopon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Daligid lang aksyon na Brian Morden sa balita gikan sa Kapitolyo. Diri kita naiho D3 Bayo, mga kaksyon. Sa D3 Bayo, ang pero may apelasyon sa mga kandidato sa probinsya nga magtutok sa plataporma kag hindi personalay nga kampanya. Kalakip man ining palayag sang vice-gobernador nga nagalaom nga maimbestigahan sang tulid ang sang mga otoridad angot sa aligasyon sa mga alkalde o sang alkalde nga political killing kag threat. Dito na guro sa South ni. Yaring kaundan sa report no ni aksyon na Brian Morden sa Kapitolyo Provincial. Action, Brian. Action Rex, malayo-layo pa man ang kampanya sa lokal nga mga kandidato pero subong pa lang si Vice Governor Jeffrey Ferrer ang nagahangyo gid sa mga kandidato nga kon magpangampanya gani dapat maghatag sa ila sini plataporma di gobyerno o kon anong gusto nilang mahimo kun ni sila ang butohon sang publiko kag makapungko sa ila sining lokalidad. Sunod diri kay Ferrer ang pagpangampanyang nagahatag sang information sa imo sini gusto mahitabo sa inyong lugar. Dako ini nga bulig action Rex para malikaw ang anuman nga personalay nga habuyanay sang malain nga istorya. Dugang pero ni Ferrer nga tikon magahaboy ko sa malain nga istorya magatuga ina sang hindi mayo kag posible magalabot sa punto nga maglabutanay action Rex kag matabo ang hindi nami kon politika ang paghahabanan. Apisar nga ang merging katabo na sa ibabaw mismo sa duha ka grupo sang local political party nga Yunega kag Love Negros pero hindi gid mamalikawan sa lokalidad nga may mga kasumpong nga hindi mapugngan. Yari si Ferrer angot sini. Sa mga paintings kasi
Awan ang porsyon sa palayag ni Ferrer angot sini kag ulayhon man nga nagpangabay man siya sa otoridad diri sa probinsya sa Negros Occidental nga tutukan kag imbestigahan man ang ining mga aligasyon nga may ara ya sang ginatabig na political killings diri sa probinsya. Gina-implo diri naton Action Rex ang nagluntad nga pagpatay sa anay kagawad dito sa barangay Kulipapa, Banwa sang hinubaan nga ginatabig ni Mayor Ernesto Estrao nga isa na kasahi sang pamatay may angot sa politika. Ikaduha diri amo ning allegations ni Hinigaran Mayor Nabi Arcillo nga iya sining ayon ginasunod-sunod sang isa ka van kag motorsiklo Action Rex nga naghatag sang kahangawa sa iya. Doha sa padri kay Ferrer nga ang kapulisan nato may diya naman ang dapat nga imuon, dapat tutukan gid ini kung sino tong biktima, dapat nga nahatagan sa hustisya nga dalaom ang vice-gobernador nga mangin matawhay kag wala sang matabo nga malain sining palamuton nga eleksyon. Ikaw na pinag-outline, there is some incident that needs to be tagaan sa topic. Sinapay sa law, maybe they can ask the help of the PNP to investigate. And then what will be happening with the investigation? Ang palayag ni Ferrer angot sini makita gikan Kapitolyo Provincial Action Brian More nag-report mga kaaksyon din ka man sa Pinas labuton ka sang balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinakson na Brian Morden. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Isa ka 6.5 nga linogo ang nag-igo dito sa Balot Island sa Sarangani town no sa Davao Occidental. Sining aga according sa report sang PIVOX or PILVOX. Sunod rin sa palayag sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PIVOX nga ang tectonic quick nagigo sa 234 kilometers southeast sang Balot Island las 10:26 sining agate ang mga aftershocks, ang damage gina-expect pa ni according sa PIVOX mga kakson. Way pagidman sang tulid mga kakson nga kalitan pero ti daw maro baskog 6.5 ang linog mga kakson nagigo sa Balot Island sa Sarangani town mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Dali lang sa report ni Aksyon Alvin Grabakson Eric Magbanwa kag sa aton sininga mga out-of-town reporters Mighty Sianay. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi kaya tinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching, agud malikawan nga ma-strain ang imong likod. Kaksyon na sa bayanay, matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magabalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos! Sige, daligi lang kay Vanessa Mayor. Si Vanessa Mayo, si Fernandez L. Eric, Jinky de Alagdon, and gatamiyaw lang si Jinky de Alagdon kay Mr. Biboy Villasor. May lang pagpamate, Rodora Sioco, Elvira Hilogo, Mr. Milili Oligo, Bibing Francisco, halin sa Villa Estefania sa Fortune Town, no? Thank you, Gidbing Francisco, no? And sa kay Danilo Cielo, may lang pagpamati from Paranaque City. Salamat gid Danilo Cielo. Beverly Anwales or Burley Anwales. Thank you, gid Burley Anwales. Nimisha Roques, salamat gid. Nimisha Roques and daligid lang kay ilang taon ni Niel Brian Baluwes, salamat gid Niel Brian Baluwes. Dino Alik, Pelton Lipora, may lang pag-monitor Donald Cabasag from La Carlota, Ging Alib from Maxameya Medicali sa Barangay Villamonte. Ging Alib, thank you so much gid, no? And Jonalyn Niniel Di Crepito, kag good noon sa kay Junjun, kay Mark Galvez Natividad, no? Ren Evangelista, Melchorita Ferrer, Imbong Jocampo, Rodessa, Liderato Navales, salamat gida. Okay. Thank you gid Rosalina Arellano Espadero, no? Rosalina Arellano Espadero, kag Mike Batesta, salamat gid Mike, no? But kung mayari pa dali lang, no? Okay, Liberty Binitin Obaldo, salamat gid. Thank you gid, no? Liberty Binitin Obaldo, salamat gid. Ayos, sige, dali lang mga kakson na standby ay matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa dili lamang madugay.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi may kumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag na dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Good day! Ako gali si Henry Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinalaman sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espongar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data.
Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy, kaya kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga na-traffic to or na-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik kita diri sa atong sining pangalagad mga kaaksyon. May lang pamati kay Paul Spot nga nag-monitor kay Michelle Sayo Gimiroy sa kay Cathy Ver. May lang monitor sa inyo dira, no? Sige, kantuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba, mapanok po kita na, no? Sa syudad sang Kabangkalan ho. Kabangkalan City PNP nagpatigayon sang Peace Covenant signing sa mga kandidato. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Alvin Graba. Sanok po, Aksyon Alvin? Aksyon Rex nagpatigayon sang Peace Covenant signing kag interfaith prayer for 2022 national and local elections. Ang Kabangkalan City Police Stations ang ginapangunahan man mismo no ni Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz. Upod na diri ang mga katapo man sa Philippine Army. Ang ining program aksyon Rex ginpangunahan man suportahan sang mga religious organizations PPCRV, and at the same time ang yasang simbahan Katoliko kay natabo ni sa may simbahan balasang Saint Xavier Parish Church, Cathedral rather, no? Dara sa syudad sa Kabangkalan, nga sa diin si Father National ang ara man dira o kon si Father Jose Severino Nacional, ang rector sang Saint Francis Xavier Cathedral, ang nagpanguna man diri. Of course nangin isa sa mga bisita kag naghatag mensahe diri si Attorney John Anthony Saril, ang election officer sa Kabangkalan. Tanan sila Action Rex upod ining mga kandidato nag-isa sining MOA o kun sining Peace Covenant signing kag nagapromisa nga maghahatagid sang hilway kag matawhay nga election Action Rex, no? Amo ni ang iya sining kwan ang iya sining plano. Now dugang pagida diri ni Cruz Action Rex nagalauman ang kapulisan sa syudad sang Kabangkalan nga kay kumugin umpisahan ni subong nga adlaw mag amat-amat naman ni sa iban man nga mga banwag dapat syudad. Kung naka-sign ka dira sa Covenant kay na tumano naton Aksyon na Rex kay sila mismo kada kandidato. Kung kaysa masign lang iban daw pakitang tao lang.
kag maghambal lang bala, o ti sige, para daw politika. O picture ko tayo na, picture na. Gani. Kag maghambal yung Kung anong ginabutang na da sa Pisko Binanto, manong tagid na. Aksyon na Rex kay ang isa diri kay ang handom gani ni Cruz Aksyon na Rex nga mapasiguro gid ang sining seguridad sang bugos nga pumuluyo sa syudad sang Kabankalan, especially sining maabot nga eleksyon nga mangin free sa mga violence kag iban pa, especially ini mga kandidato nga ginalauman niya man nga mag-participate gid kag malikaw sining ginamo o kun inaway Action Rex in accordance with the law and the rules, spirit of good grace and friendly rivalry. Amo ni ang iyagin pahayag. Ari ang pahayag gabi ni Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz. Candidate and ating mga lead sectors, NGOs, Philippine Army, of course, the PNP, the Commonwealth. So, lahat sila attend during the office program. So, we are very happy rin dahil very competitive. Ano po ba yung inaasahan natin dito, Colonel? So, inaasahan natin, sir, is of course, maging peaceful and orderly election in this 2022, although medyo challenging po sa amin because of this present ng ating pandemic. So, very challenging to. And of course, hindi lang dito Kabankalan, sa entire Negros Occidental, naging very peaceful yung ating election ngayong May 2022. Bahin gid lamang ini Aksyon na Rex ang pahayag ni Lieutenant Colonel Cruz. Report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa din kaman nga bahin sang Pinas labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa pagkalod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinakson na Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Akson Alvin Graba, kadtuantang balita ni Akson Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa kang pitublag ka mga bag-o ning patrol carso. Gikan sa LGU sang syudad sang Bacolod, officially na bato na sang Bacolod City Police Office. Kag may pito pa ni kunong maabot sa within sining bulan man ho, dumay yung balita niya. Yaring kaundan sang report ti Akson Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Ayos, Rex, mayang balita sa BCPO, pero hindi mayang balita para sa ato, no? Nga? Kaya wala na ta. Ayo di purma. Siling ko gidaw. Mayara naman na. Sa daso naman na. At ka ni Man, oo. Sa daso naman nga siniman. Oo. Isa pa kasi mana kag... Isa pa ka si mana kag dua kadlaw. Ayo di purma. Oo, isa kasi mana kag dua kadlaw. Ang... Natanaw mga nagkalendaryo. Oo, may kalendar ko diyo. Ginapitikan ko ni mo. Ginapatinan mong numero, oh, tipit sa 22 ta subong. Oo. 1 week na lang. 1 week na lang. Tapos sinadlaw na lang dayon. Oo. Ang imo ya pre, layo pa na pre. Ayo di purma. Sino na yan ka? Si Alvin ka. Alayo pa na yan yaya. Layo na imo pre ya. Dito pa sa kuan na mo. Sa lapit-lapit lang ta. Sa kasmana ka duwa kadlaw. Ayo di purma. Ang imo Pebrero ng inisip. Ayo. Okay, pati nitang Pebrero, kay Enero pa lang kita. Enero pa lang ganing. Pebrero ba ilang danay ah? Pero ba na Pebrero na? Oo. Si taga Uma Ilonggo. Gamo ni Tor sila subong. From Cadiz ni Guro ay. Cadiz City? Oo, taga Cadiz ni si taga Uma Ilonggo. May lang ang pagpamatid ang mga sirs and ma'am. Oh, thank okay, you, okay. Sige, pingagaw na. Oo. Pingagaw na. Pingagaw nga? Pingagaw na padaray. Ayo di purma. Ayo, si Ronari, that trabaho, may lang ang pagpamati man. Arasa? Oo. Daway kito tupa, no? Ha? Daway kito tupa. Bago pa lang kuno kalakat si Mayderya. Yun na. Oo, patambok-tambukol niya lang anay kuno.
Ayo di purma. Nagliga to, nagpapabot na, nagabot na, tapos pabalik na patambukol niya. Ayo, nga pangabuhi, no? Si Mr. and Mrs. Pablito Benedicto dira sa Barangay Minasipalay, ga-monitor man sa ato. Ga-monitor man sila. Oo, Okay na salamat to kita. sila, guro. Ha? Okay na to sila. Awa ito problema, kaya daw guro nakabalik ng kurinti ito. Oh. Patamat. Birthday gali ni Congressman Karaps Subungo. Sino naman? Si Karaps bala, Paduano. Ay, gali. Oo, birthday gali Subong. Happy birthday lang, Kong. Oo. Te? Ang buta? Ayo di purma. Ayuhay mga muna. Ha? Ayuhay mga muna. Hindi ayuhay eh. Do friends ka mo kanina. Oo, friends kami na sa wag isa ka Facebook. pang invite sa birthday, ha? Why? Why mang guro sa base ato sa Manila, guro. Sa Manila, may session pa sa Bungao. Oo, may harap pa eh. May harap pa session. Ang patuya ang ginpatambok ko. Ang patuya, kaya, okay. Oo, si Dairona Rida Trabang pato. Tsaktuhan gina Dairona. Sa Dasunbo. Ayo di purma. Ayo. Kay Sir Joseph Chua. Dama lang ang pagpamate, Sir Joseph Chua. Oo, sir. Boss, Joseph Chua. Musta ka na? Daway gidaw? Ara. Ayo di purma. Relax ang dabala kay Yagi ko lang. Dito to Marlon. Si Kwan, si... Poseidon. Marlon Posisyon. Posisyon, oo. Oo, Poseidon manapon niya si Action Art na iya. Migota si Engineer Arthur Normandy. Oh, correct. Wow, pamati sa subong da. Kuwag na sa subong, no? Mga pingapi na siya maipay. Oh, laban eh. Dama itong kapihan niya eh. Oh, sa Cadiz, gali nagbukas man to ang Mamadyang, oh. Mamadyang, no naman? Sige lang bala. Aguilar District, Zone 3, Cadiz City, ha? Mamadyang? Oh, Mamadyang. Lain ang kilala, kuya. Sino? Mamasang. Ayo di purma. Si Lingko Gida. Mamadyang niya, ang kilala niya, Mamasang. Oo. Mamadyang ka, di sa nasa kalanan? Korean restaurant, maniya. Korean restaurant. Oo. Okay, tumayo na. May lang makakadto to kay manugbat to. Ano nang ginakaom lang na may dahon na kimchi na. Ang buta? Ginakaom mo gilang na. Kaon. Paborito mo gilang na. Ayo di purma. Kata lang sa sipo mo na gilang. Birthday ni Action Boy Subong. Ay, Action Boy doon. Happy birthday. Wow, grabe. Alin pa sa ngagang perting preparasyon di kagagutok diyo. Gani, mga pagkaon, hindi nagalalin ni man. Punta mo ko saka diyaw. Hindi na ko gani manginaon niya. Lagi man kung sikat ka, no? Oo eh. Damo, kwan, kayuhan. Ay, gida kas advance. Ayo di purma. Ay, di Marne, Sabado mo, pwede ka na. Sautik lang na kayo Daimar niya. Oo, tikilan na karon mga tapos mo programa ni mo, way gini, Way gini, Sabado, Domingo, matanga ka magis ni. Naman tingin ka kasalbas na danay, Mati kasi ni Marne, Way na problema, Sautik lang na yung gamaya. Solve tayo na yan. Laban eh. Damo ito na savings. Savings ang surat dito mo damo. Sa legal ako galingon. Oo, gani. Asin na bala. Dapat kasubong mangin positive ka sa COVID. Kundi sa kayuhan. Laban na ipabot si mo. Dila ka mangin positive ka, dapat mag-negative ka man. Oo, na negative ka sa PCR test. Ayo di purma. Kay Lister Ray Benitez, may lang pag-monitor, Arasa? Arisa, Arisa nag-text kung kay Rofi Libran man galiw monitor man si Rofi Librano. Ay, uy, Si? Diyan ay ka, i-search ko rin ito, basi magsala ko blao. Si Kapitan Chad kag si Kagawad Jofred, Ayo di purma. Uy! Ay, gali. Rasa? Automatic ni sila yung monitor. Si Edbox ka monitor kayo. Si Edbox? Oo, si Edbox. Sa kanaon sa. Nagkupos na? Ayo di purma.
Ara sa kanlaon. Layo ba? Oo, di ba si kung ipatayo pa niya sa suta. Basi ipatayo pa niya sa sutang yung books. Basi Oo, kag basi pre, isa-usaba na sa gindakal. Kuha mo sa bulkan na pre, makakas na pre. Makakas na pre ang kuhan, mga bukol-bukol mo na. Sigurado Layo gina. panit makakas mo lang. Pati kamot siguro, kagabili. Ayo di purma. Kay misis na may hapon kita. Si Madam Karen? Madam Karen. Sila kita permi nga partiranay ka. Ganay man? Gantos kan laon man? Laon man, basi kung kapangumpra sa utan. Basi ka pananom-tanom. Oo, basi kung nagkakuha siguro, nagkasuro sa headline sa utan, naman na utan sa kanlaon mo. Sa kanlaon? Oo, darat na mga pitsay nga gwapo na eh. Oo, pre, basi mabalik ka ta, may kwento, extra, abay-abol na pre. Sa utan? Oo. Ayo di purma. Sino may manggubat? Tuga mo nito. Ano na manggubat? Ato na, ano na manggubat, no? Hindi ka na maglisob lang, no? Salo-salo, no, ya. Yung kundiin tong direksyon sa ulo mo, dito ka manino yan. Isa lang ka direksyon mo sa ulo mo. Kung pa action na lang. Grabe nga, bira mo kay Nunoy manggubat ba? Para isa lang sa'yo. Isa lang bala. Isa lang dapat, no? Sanda bala si Totong Milina, isa lang. Oo na. Steady Pulse Gyapon. Steady Pulse ang? Si Nunoy, si Totong Milina eh. Siya lang guro, ya. Ayo di purma. Hindi Hindi, pasakit mo na manggubat. Sa talagtarang, mga ganyan ka malaalang ka. Noy! Steady Pulse no ya. Steady Pulse Kayo minis Nunoy manggubat ya. Salamat kay Toto Ed Lumugdang da. Kay Karen Tahang Langit da. Ga monitor sa mga membro sa Bacolod Eagles Club mayong hapon kid no. Kagamay lang pag-monitor Thank you, Kid. Sa ano? Sa balita mo. Ayo di purma. Ano ning Mayo niyo kay may pito ka bagong Hilux nga patrolo. Tapos nga po nag-turnover sa LGU ni Tapos ang Mayor. May pito pa nga kami. May pito pa ni nga kami. Giturnover ni kapo sa LGU kay Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Kuani Mitsubishi Strada ni. Estrada. Oo, kampiyon ni nga patrol. Action Rex, no? Yan ni Action Alvin. Gani. Ang magka-benepisyo ni ang mga busy, nga mga police station na. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8. Amo na yung una nga makabato ni isang bagong Mitsubishi Strada. Ang 5, 9, 10, follow na lang guro na. Kaya may additional pa si Mayor Bing ihatag sa Bacolod City Police Office mo. Kaming mo? Pito pa ka bilog pa aksyones. Bali 14 ni tanan mong. Ang purchase sa syudad, initially pito na yan ang hingagaw Action Rex. Ngamon ni kahapong hingagaw man turnover sa BCPO kag in blisingan na lang ini, no? Para nga i-turnover man formal sa mga hepe sang kaporsa nato ni Bacolod. Ang expectation ni Colonel Martir nga dapat halungan nila ining mga bago nga patrol cars. Hopefully, ma-reduce nila ang krimen diri sa Bacolod. Importante, ma-operate gid. Oo, ang response time bala ra dayon Max Rex bala pag may call tawag ra dayon. Kay ti balo ka may direktiba ni si Martin niya hindi siya gusto nga ang mga patrol cars dahil may permis tubangan sa police station. Gani. Kailan libot gi sila ni Colonel Martir. Kaya sila niya kinangnanon ang natawag nga police visibility sa mga damo tao nga lugar para nga bisan paano utod ang mga malain nga buko sa ato bakoturan sa ato man mismo pumunuyo nga nagapatigayon sa paglibot-libot diri sa syudad sa Bacolod. Dapat libot gid nga aton sining nga mga kapulisan kay bawa mo puning nga daan kapigaduhon nga daan subungo. Tiara na may pag-bonus lang nga patrol car sa Krami. May tugang ang LGU sa Bacolod ano pala nga kayuhan nga ginatag sa PCPO tiklalan in return ang mayong nga performance Action Rex amo nang dapat nga kay Colonel Joseph Martir na buenas Colonel Martir pagpungkoy din no. Ang RD si General Fring Dumbo inkompleto gid ang pulo ka patrol cars. Gani. Pagpungko ni Martir tari naman si Mayor Bing mahatag 14 ka
Mitsubishi Strada. Tiyamak mo na nga bulig sa LGU sa atong kapulisan. Dapat nga ibalik nila ang mayo nga performance sa Rex. Bisan pa may konsuelo mo balang LGU balang ati daw hindi mas sila siling naton maglain ng bote lang nga nakatag sila sa patrol car kay mayo man ang performance sa ato sini nga kapulisan. Yari palayag ni Police Colonel Thomas Joseph Martir. May ginatanover sa amon kahapon, no? 7 new patrol vehicles sa Mitsubishi Strada from the local government unit of Bacolod City. Amon plano, initial planning na mo, no? Issue sa anay sa unang mga DC Balanga police stations. Nagdadalag ko like 1, 2, 3, 4, 6, 7, and 8. Ang 9, 5, next batch naman, kaya may another 7 para na maabot. Anong trabaho ni isang 7 kapag patrol cars, Colonel? I-boost na gid ang aton visibility patrols, no? With the additional 7 patrol cars, padugang ta para ang visibility efforts na matilangan pagod, pati palang maka-reduce pagitan sa aton criminality diri sa city. And hopefully, halungan ni siya sa aton nga mga station commanders ang patrol car halin sa Camp Crame kag subong LGU naman na Colonel? Yes, sir. Amo gina time and again ginaliwat-liwat ko na sila remind nga halungan kita kaya kabudlay na nga maka-avail pa na liwat siguro by pila namang katuig. So dapat halungan ta gina nga malas gina sa sanglawig para madamo gid ang kaservisyohan niya sila. May pasalamatan ka diri party si ni Colonel? Yes, sir. Pasalamat kita, sir, sa LGU sa Bacolod, led of course by aton City Mayor, Honorable Mayor Ping Ronaldilla, the City Council, the Executive Assistant, and of course, pumulo yung Bacolod noon nga naghatagit sila sa aton. Damo kini salamat, makabulig kini sa aton peacekeeping efforts diri sa Bacolod City. Mapadasig na sir ang response time sa atong kapulisan. Yes, sir. Yes, sir. Tingoon ta gid mo ginaton nga dituyo at least mag-unang sa lakyanta o wala na rason nga mabrilya pa or what. Hopefully, ma-improve na kita ang atong response time. Action Rex Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang ato sini mapisan nga BCPO City Director diri sa syudad sang Bacolod. Ang inyo kaaksyon sa Bacolod City Police Office ayan diskludi malipat ga monitor Action Rexo si Mr. Renato Nato Escolteros. Sa dina? Si Renato Nato Escolteros aga obra ni sa SSS Kabangkalan taga barangay Sumagni aton gini. Aton thank you, hindi good sir. hindi na magpariso radyo mang riso na iban patay. Hindi ka baton benepisyo sa SSS. Malalapag mo nito na sir. Mr. Renato Nato Escoltero sang Sumag SSS Kabangkalan Branch. Good. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Action Direct Magbalo nagasiling mga kakso sa di ka mga bahin sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Standby na aksyon Roger Gotib. Mapakadista karon dugay-dugaya. Life Extension Vitamin D3, mga kaksyon ga suporta sa mga katulad. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mapuslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching, agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Mga kaaksyon, nahunta na yung balita gikan sa syudad sang Cadiz. Si aksyon Roger Gotib on standby ini siya. Ini may kang tanan sa 18 anyos balang lalaki patay, backrider pilason matapos maglapaw sa dalan ang ginamanihong motorsiklo ni. Kung nagamaniho pagruinanay kung kurbada, di man ta magsiling nga baguhan kamudra sa lugar ngina. Ay kabudlay kung kaisang disgrasya, unay gid sa lawas ang tawo.
Kaundan na sining balita, we have Action Roger Gotib. Action Roger. Action Rex, patay kaina sa nga kagahon ang isa ka 18 anyos nga lalaki matapos nga siya ang nagamanigaw sa Kingsborough na upol sa motorsiklo. Kag may backride pa ini nga karon ginabulong man sa bahin sang hospital sa Banwa sa Manapla. Pangod nga malubha man ang kaimtangan. Ang insidente na tabo ining isa kapag aksidente sa motorsiklo alas 4:28 takla sang hapon. Kahapon gid lamang sa bahin sang Asinda Teresa Barangay Kaduhaan. Sa din agid pagdala sa ospital sa bahin sang Cali City Emergency Clinic ining agid kilala kay Jobel Rosios Ibaliga, 18 anyos ang edad, kag residente sa Hacienda Navidad sa Barangay Kaduhaan. Ang iya si backrider gikilala man kay Brian Villanueva, 18 anyos man ang edad, nga residente man sa Barangay Kaduhaan sa Hacienda Chamberi. Pero sa report, nabato na lamang sa kapulisan ang tawag mga alas 5 takla sa hapon kahapon, kag nagresponde sila sa lugar. May baluan nga ini ang si Jobel Rosios ang nagkamaniho sa isang karusi single nga motorsiklo, kag naglapaw ini siya sa kurbada nga dalan sining Hacienda Teresa. Pagkatapos nagtupa sila sa katubuhan, nagapate ang mga nag-responder dito nga katapos man sa rescue, nag-igo sa bato o kung matigang nga bagay ang ulo sa mga biktima sa matabo ang amo nga insidente. Idala sila sa bahin sa Cali City Emergency Clinic ang pagkaina sa kagaon mga alas 3. Gibawian sa kabuhi ini si Jobel Rosios kasi pa sa kay Dr. Jan Escalante nga mong duty attending physician nga ara sa impluensya sa Macolobong Elimnon ang duha sa matabo ang amo nga aksidente. Wala sa may magmaton nga hospital bangod nga kinanglan ni ICU si Jobel Rosios nga ginbawian sa kabuhi samtang ara sa Cali City Emergency Clinic. Apang karon kinabulong naman si Brian Villanueva sa Dr. Ramon Gusilo Hospital sa may Banwa sa Manapla bangod nga nakakas ang iya sining nga agtang tuga sa sining aksidente. Ang kaso sa karon yara sa Traffic Investigation Section ng kapulisan sining siyudad. Report gikan sa siyudad sang Cali sa aton mga kaaksyon diin ka man sa Pinas. Lambuton ka sa kamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, ini sa aksyon Roger Gutierrez nga report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon Roger Gotib. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. May lang pagpamati kay batchmate Jonathan Fuentes nga naga-monitor sa sining mga inoras, no? But good afternoon lang da kay Jonathan Fuentes kag kay Sheila Gomez dira sa Banwasang Manapla. Kay Sheila may lang pag monitor kag kay GN Aribalo dira ho gatamyaw lang si Jen Aribalo sang ika-50 nga kaadlawan sa iya sining nga MRS kay Mrs. niya Angela Aribalo, no? May lang pag monitor. Sige, daligid lang kay Chikon tanay balita ni Action Nelson Patinio. Mapaunad nga distrito kita sa Negros Occidental. 4 ka mga persona ho nagkaladakpan sa nagkalain-lain nga bypass operation sa siyudad sa San Carlos kag Banwa sang Toboso. Yaring countdown sa report ni Action Nelson Patinio. Action Nelson. Yes, Action Rex sa Calabuso ang apatanan ka mga drug personalities nga ginakabig street level individual sang mga kapulisan matapos ini sila ang ginpatigayunan sang bypass operation sa siyudad sa San Carlos kag Banwa sang Toboso. Sa siyudad Action Rex sang San Carlos nadakpan Sanday Johnny Dilema 36 anyos, Buniglin Katipay 32 anyos, mga lalaki kag lunsay residente sang Greenville Bala sa Barangay Rizal, San Carlos City. Kalakip man nga nadakpan ang kaupod nila nga si Mi Kabugwas babae 30 anyos kag residente naman sang Campos City, Barangay 5, siyudad San Carlos. Ginapatigayon ang bypass operation sa pagpamuno ni Police Lieutenant Rodney Sarona
San Carlos PNP sa Greenville Bala sa Barangay Rizal las 10:53 sa kagabi. Natigayon nga makumpiskar sa mga suspitsado ang 12 ka pakiti nga ginadudahan na shabu kag 1,100 pesos sa gingamit nga bayba sa money sang kapulisan. Ginabulobanta nga nagabugat sang napulo ka gramo kag may standard drug price ang amo nga ginadudahan nga shabu nga 68,000 pesos. Sa karon ng mga suspitsado detinado sa custodial facility sa San Carlos sa PNP. Samtang sa iban nga bahin sa Banwa sang Tubuso na dakpa naman si Alvin Arrogante 20 anyos kaga pumuluyo sang Mabuhay 1 Barangay Poblasyon Tubuso sa isa man ka bypass operation sa pagpamuno ni Police Lieutenant Trini Boy Escuadro sang Tubuso PNP sa 2 sa kahapon sang hapon sa Purok Mabuhay Barangay Poblasyon na Tubuso. Nakuha sa iya posisyon kang kontrol ang 4 kasasi sa ginadudahan nga shabu kag 500 pesos nga bypass money. Ginabulobanta nga nagabugat sang 0.46 gramo kag may standard drug price nga masobra 13,000 pesos. Ang nasambit nga suspitsado ang detinado karon sa custodial facility sang Tubuso PNP kag nakatala nga pagapasakaan sang kaso nga pagbayular sa Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Mga balita gikan sa uno nga distrito. Kaaksyon nyo, Nelson Patiño, mga kaaksyon din kaman nga bahin sa Pilipinas. Labutong ka sa mong balita kay serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Nelson Patiño. Matapos ang balita ni Aksyon Nelson, kadtuan tanang balita ni Aksyon Arlo Ticar. Gikan naman sa ikatatlong distrito, 4 o 3 ka mga personahon na dakpan sang Talisay City Police Station pinagi sa bypass operation. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Arlo Ticar. Sa detalye, Aksyon Arlo. Rex, ang mga katapos ang Talisay City Police Station kag sang Special Drug Enforcement Team pinaagi sa pagpamuno ni Police Lieutenant Marion Binaflor, ang Deputy Chief of Police sang Talisay City Police Station, sa idalom sang supervisyon ni Police Major Jigger Jimeno, ang Acting Chief of Police sang Talisay PNP, ang nagpatigayon ini sang isa ka bypass operation mga takna alas 7:40 sing gabi sa may Zone 4 Barangay Concepcion, siyudad sang Talisay. Sa nasambit nga operasyon, dakop ang 3 ka mga persona nga ginkilala sa kay Roland Lou R. Itemson, 29 anyos ang edad, isa ka soltero kag reportedly isa ka farm caretaker kag street level individual drug personality kag pumuluyo sang Purok 6 Barangay 6 siyudad sang Bacolod. Ang ikaduha nga nadakpan, Action Rex, ang ginkilala naman sa kay Richard Peralteria I. Salazar, 45 anyos sa edad, isa ka soltero kag reportedly isa ka water tender kag newly identified drug personality kag pumuluyo sang Zone 4 Barangay Concepcion, siyudad sang Talisay. Samtang ang ikatatlo nga nadakpan agin kilala naman sa kay Chareto Garcia E. Villapana, 53 anyos sa edad, may bana, wala sang obra kag identified nga newly drug personality nga naga-operate sa siyudad sang Talisay, diin pumuluyo sang Halangdon Street Barangay 6 siyudad sang Bacolod. Na-recover sa posisyon kag control sa sining 3 amo ang mga nagkalain-lain nga mga drug paraphernalias kag ang suspected shabu nga may special drug price ini nga kapin sa 17,000 pesos, isa ka 500 pesos paper bill nga ginagamit bilang mark money kag kapin sa 500 pesos sa nagkalain-lain nga denominasyon sang kwarta bilang proceeds money. Ang ining 3 nga ang nagbayular sang Section 5, 11 kag 26 sang Republic Act 9165 bangod sang pagbaligya kag pagposes sang illegal nga droga nga nagresulta sa pagkadakop kag pagkadetain sa ila sa custodial facility sang Talisay City Police Station.
Report nagikan sa syudad sang Talisay. This is Action Arlotica reporting. Mga kaaksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Arlo Ticar, balita gikan sa Dakbanwasang Talisaya. Makabulig sa constipation ang pamangkot ninyo. Siyempre makabuligid sa constipation. Balukang constipation is a mother of all diseases ini mga kaaksyon. No? Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman nga pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi may kumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon
kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa Action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong nga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi may kinakaat na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.
Ako gali si Andres Polgar, diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulan programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga na-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo sa pa. Pinas, labuton ka sang amon nga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi ko may kumakaat ang tubig. So,